sulad sang Bacolod, if pwede na bala nga bawion tong mga perma, knowing nga doon nag-receive lang man yung COMELEC mong, and ano mga ka-aksyon ang ginaubra diri karon nila regarding sending People's Initiative signature sheets nga ini and future activities of Commission on Election. Joining us si Attorney Katrina Tino Cañas ang COMELEC Bacolod. Attorney, good afternoon. Si Action John Dri sa Action Radio Bacolod. Good afternoon. Yes, Attorney, thank you so much good sa time. Now, just like to update, Attorney, may nabato na kita directives, Attorney, coming from the National COMELEC Office regarding kung ano yung muunta sa mga nabato naton ng mga attendant, ang mga signature sheets sining People's Initiative? Sa subong, wala pagkikita mga nabaton nga order halin sa COMELEC and bank naton nga hambal sa aton nga magsugod na kita sang verification. So, sa subong, as we understand, no, wala pa sang petisyon nga naka-file before sa COMELEC. Pero attorney, so far, pila kabilog ang perma based sa inyong manual counting? Based sa aton nga counting, after nga na-receive nato ng mga signature sheets, mayara kita 69,098 ka signatures. 69,098. Yes, 69,098. Ina siya, signatures lang. Wala na to na ginatanaw, gina-verify kung bala ina matutuod yung signature sa ina nga mga ngalan nga nagperma sinadira are registered voters of Bacolod City. Ang aton niya is manually count lang naton pila ka bilog perma sa tanan nga mga signature sheets nga na-receive naton. Attorney, sino ang nagpa-receive dira sa inyo? Ano nga group, I mean? Individual, no, ang aton nga nakaano dito sa ilang signature sheet si Attorney Abad, may representative nga nagpakadto sa opisina agud magpa-receive sa itong mga more than 7,000 no ka sheet. Abaw, sobra si Timil kadamol sa bato niya. Pero for filing lang na siya subong. Ang nabato naton nga signature sheets ang ginahimo sina naton ara no ang custody ara sa opisina ara sa akon i-safe keep until nga may ara na nga order ang COMELEC and bank for the verification. No, so kung wala order ara lang sa aton gihapon ang ina nga mga dokumento. Original copy ni sa attorney? Ang aton nga nabato na is original, yes. Original copy. Now, attorney, may ini mo naman nagagawa nga mga advocacy diri sa Bacolod City nga gina-encourage nila nga or gina-challenge nila nagperma nga kung gusto bawion, maperma man. The question is, pwede na attorney mabawi ang attendance sheet nga ina? Ang ilang signature sheet? Yes. Attendance signature sheet rather. Oh, yes. Well, ang sasubong, no, ang kita sa opisina, ang aton nga ginaobra, because wala man kita yung jurisdiction no, sa mga wala man kita nagabaton sa petition, kaya ang gabaton sa petition naton is ang COMELEC and bank. So kung if ever man gid may mga documents sila nga ginapareceive sa opisina, aton lang ginabaton kag ginatagaan naton endorsement pakadto sa aton nga provincial supervisor and then pakadto sa COMELEC and bank. So kumbaga, kung bawion nila or hindi, do so far wala pa control regarding sina. Yes. Oo. So, depende nila nag-guro nung basi may magbawi yung attorneys ang perma nila, yung pangita to? Amo na gani, no, kay tungod nga ang mga signature sheets, no, hindi man na siya alphabetical, and then kung ang sa nakita na tanawan nato ng mga presinto, hindi man isa ka presinto tingob tanan sila. So medyo madugay-dugayan just in case na may ara na kita nga order for the verification sa inaman nga mga signatures. So kung mag-abot na gid man ina nga order nga magakandak na kita sa verification dira na naton tanawon kung ano ang pamaagi naton nga para mahapos, no, ang ina nga paghahimo nato kag magpangita sa mga ngalan. Oo. Ano, attorney, liton kita regarding sa aton nga mga upcoming activities for sure do may ara na continuation sang registration this February. What's the update, attorney? Dira man gyapon dira sa COMELEC office or will be going out of the office? Yes, initial naton nga schedule sa aton nga registration ang venue naton. Ara lang na kita sa opisina February 12 na magasugod lang aton nga registration until September 30. May paghimuon kita nga mga satellite registrations sa mga barangay, pero maano lang kita no kag gina-plaster nato ng mga
schedules naton kung diin nga mga barangay. So nahong naton ang mga barangay nga wala naton nalabutan sa nagligad nga registration naton. Ang satellite registrations naton i-devote naton ang aton nga Fridays and Saturdays for the satellite registrations. Aside from the barangays naton, mayara man kita nga mga mall na registration naton. And idugang ko lang action dyan, wala labot sa aton nga regular registration, iga-implement man sang Bacolod ang Register Anywhere project sang COMELEC. Okay. Ang Register Anywhere project, meaning, let's say, kung diri ka sa may Bacolod nag-aubra, o kung estudyante ka sa Bacolod, pero let's say residente ka sing Hinubaan, pwede ka makaparegister diri sa Bacolod, pero ang imo yung registration record will be sa Hinubaan. Okay. Nice man, kaya at least no need ka na magbiyahe pabalik to. Of course, subong medyo iba na may trabaho diri, pwede naka-register diri gali. Yes, kaya kisama man na ang ginareklamo kay hindi sila kahingabot sa deadline because may mga obra sila sa lain nga lugar. So amo na siya isa sa mga ginatanaw sang COMELEC or gina-devise ang COMELEC para nga makita sa tanan nga mga butante. And for Negros Occidental, ang Bacolod City lang amo ang may Register Anywhere project. Okay. Anyway, update na kami sa sunod nga mga attorney or in the coming weeks kung ang mga development ilabi na sa mga scheduled venues kag iban pa. Sige, salamat action. Anyway, mayong hapon kuno gali ang bali sa classmate mo attorney kay attorney Cesar Viloria. Tasmitana ituod kami. Mayong hapon. Thank you, attorney. Salamat. Mayong hapon. Action Reports, Afternoon Edition. Attorney Katrina Trino Kanya sang COMELEC Bacolod mga ka-aksyon. Again, number 1.